Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Las 9 o kung alas 10:08. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! Standby sa Action at Patrol mga sunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Baik kami sa liwat, kamusta naman mga pananganan mong tagpalamati region-wide, mga pangalagad kita sa nabilin 49 minutos. Karon nga adlaw, Biyernes, Friday night, petsa 7. Biyernes na mga edisyon sa inyo siling nga para tuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton siling news team. Aton sining nga mga correspondent sa liwat naman din sila pagdulong sa pinakaulihi
labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabanag sa police blotter entry aton sining mga kapulisan Central, Southern, kag Northern Negros. Ang atong sining matakatulungan oras sa kagabiyon ng atong sining patrol 2 Crosswind Patrol. Kay na panagalabiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat kabantayan himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mga responder. Back to back sa ato nga piloto was kurumay. Ariyan ang kurmay. Importante while lang Malaysia. Action Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sang pinakaulihiman nga mga balita sa nasyonal. Update sa balita international. News Center sa Action Radio Bacolod. Boylog nato ng puwersa. Action and Defensor. Opdan kita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Broadcast Engineer Henry Spolgar, backup diri si IT expert Sir El Ray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago. Puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinanda ninyo agad ang Kormana Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin 47 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. My God, I hate trucks. Pulo pasensya, kado ginapulo paos. Ito ginaubo-ubo naman kita. Tungod sa lakat sang panahon nga hindi mayo. Una nga bayan sa ato sa pagpagalagad, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Evergreen Herbal Capsule. Pinakabago, pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, pabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Ang sekreto sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw, ang inyo katimbang sa ikayong lawas. More information, ikayong lawas, dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0910-126-4595. Pagkitaon lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, babakal sa mga butika, Leonor Parmasya, kag Blanca Flor Drugstore, tanan sa Mamaylan, sa Binalbagan, GBX Pharmacy, kag Floretes Drugstore, sa Hiligaran, Bilyones Drugstore, Alice Drugstore, sa Pontevedra, Thea Joy Pharmacy, Pontevedra, la Carlota City, sa March Pharmacy, kag Ricarsi Pharmacy. Sa Valladolid, Butika Fred, kag Mami Joy Pharmacy. Tandaan ang ngalan, Evergreen Herbal Capsule. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Radio. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio. Ini mga bahay sa ato sa pagpangalagad, ginadulong man sa inyo sa kaluan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang mayarap anti-fungal properties sa makapadugang itom sa aton sininga buhok. Isama ni kamayo nga naghatag vitamins kag mineral ang mangosteen. Diri ka na 100% certified organic, 100% natural ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap.
Sa inyo nga pagpamalaklon, ayaw magkalipat listaha para nga hindi ka malipat. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Ay, patrol! Hindi mga bahay sa ato sa Balaga, tinadulaman sa inyo sa kaalaman sa Santon Plus Herbal Oil. Ang balanyos nga may antibiotic properties. Santon Plus Herbal Oil, mayo ini para sa may mga allergies kag may mga katul-katul sa panit. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang katul-katul. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Sa siningabahan sa ato Balaga, i-check tang aton sining Patrol 2. Aton sining Crosswind Patrol sitwasyon sa Metro Bacolod. Hibaloon ta naman ang paglibot-libot ni Aksyon Jan Diaz sa maulo-ulanon nga panahon naton baw ga-off and on ang aton sining nga ulan. Notungod man sang low pressure area ngara sa area sang Davao, part sang aton sining Mindanao. Yan report sa aton sining Patrol live with Aksyon Jan Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo. Ito ang Aksyon. Aksyon. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon. Aksyon. Ay, patrol. Yari sa Aksyon Jan Diaz sa observation report sa Patrol 2. Jan, may gabi, please come in. Actually, may gabi ka sa ito ng mga kaksyon. Apat na naman, apat na makita sa ito niya Facebook Live. Nga nagahigda. So, sa loob, sa log karon nga kasi. Pero hindi ni mga... Sa log na sang balay? Ha? Sa log sang balay kung tay-tay? Sa log ni sang balay. Okay, sa log sang balay. Oo, sa log sang balay. Pero hindi ni mga mga sapat, kundi mga nadakpan niya sa pag operation. Oo. Nga pati kayon sa kapolisa sa station number 2. Actually, konektado ini sa skin kandak nila kagabi. Matawala na sa ton nga flash report dari sa radyo. Kagabi, duwato mong mga 120,000 pesos worth of suspected shabu. Okay. Pero nga gabi, gintas-tasan nila gamay dire. Ano nagganap ko sa 180,000 pesos action erect, no? Wow, dako-dako. Dako-dako. Pero may mas dalong pag nga istorya. Oo. Kaya kabalo ka bago ginamang, na ibaloan nga tatlo ni gali, notorious man ni gali nga mga kawati, hold upper, action erect. May mga record. May mga record. Ining tatlo sa apat, dali kinadakpan ng isa mayor, no? What sila nga customer, bakal ta ni, sa nga illegal drugs, o gala kaya tinadakpan, dali sa kandak naman, okay, kasa, ang bypass operation, action erect sa nga to naman, nga mga kapolisa, no? Check na to si Police Major Sherlock Gabana. Kaya ongoing pa diri ang natapos-tapos ng inventory diri sa mga recoveries. May mali diri mga duwa ka vlog ko, may diri lima ka mga medium na hit sa transparent plastic sa say. May mga elongated pag check na. Sorry ma'am, kagawad ng gabi. Sorry yan. Si Sir na lang Gabana, check na to na una action na Eric na diri sa nga sa lugar kit mismo. Sining bypass operation. Sir, may gabi live kita action radyo makorot po natin action Eric Magbano sa liwat rep. Mayong gabi na gusto tayo pala matisang Aksyon Radyo. Sir, inasal lang. Kaya natag na sa action firing line. Pero sir, mga development, may mga naibaluan illegally other than illegal drugs. May pag sa ibang cases? Oo, ining tatlo, may mga previous case ni sila. Kagamo pa ni-check natin kung may mga warrant sila. Kaya inigili involved ni sila sa robbery hold-up. Kaga medyo madalom gali ng ilang mga background sang tatlo. Kaya mo na nga pagbalik ni karon sa station, amo ni kanda-kanda yan sang investigation kung inibla ang mga persona ni may mga warrant of arrest sila o kung wala.
Pero sir, noted nyo na ang ilang mga previous nga mga na-commit abi nga mga crime. Wala gid kami idea sang gina-interview lang sila sa mga ngalan nila kag kung may mga previous kaso sila or naka-on bail sila bisa previous nga kwan sa drugs. Tembal nila wala kundi amo lang na may kwan sila before nga robbery hold up. Okay, meaning may kilala, may nakakilala sila nga involved sa Kag verify na to no sa mga sa other intelligence unit kag nag-confirm gid nga involved sila sa robbery hold up. Meaning sir, kung involved sila, basi may ba sila grupo mag-raptan? Pamo pa nang kuno nato no kung may grupo ni sila kag kondisyon o pa mga kopdanan nila. Sir, Adre, sa lugar, kay ina, kung may tabo nga resistance, may nagbato, and then may mga reklamo. Oo, may resistance gid man kagina kay tungod amon agani ang subject person mismo no. Sanggakuan kami gina may nabati pa kami nga lupok. Okay. Kagdason ang kuan gid siya ang tropa nga nagakuan siya nga maarestar mapusas tani. Iya paniginid bat amo to nga nasambil ang bibigi na katropa kita mo man. Kagdason na may mga kuan kami gani mga mansabla or mga higo kay tungod nga aga-resist gid siya. Kag naglumpat pa siya sa babaw atop and then nagdalagan siya sa likod kay may lanabtan pagid siya sa isa ka tropa kag amo to dayon nga sang during pagpusa siya perti pagid ang iya nga resistance ka makapalagyo gid nga nga ako mismo nagbulig mismo sa pagpusa sa iya. Sir, may lupok kayo na nabat ako. Sino palupok? Amo tong napakibot kami galing nga gulpi lang may napalupok in check ko din mga personnel ko kung may naigo sila kaya mo tong man kay wala man kag amo to dahil nagpalupok pagiliwat kag at that time man nga nag-react man ang tropa sila ko naon pagid ang safety ta. Okay, pero ang armas wala na recover sila. Wala na recover amo pa na ayon pa sa station po nga boss aga kung pwede di mabalikan or balikan namon mismo boss aga para i-check kung di mas makita pa lang ang armas. Wait, tell us background na lang sir. Paano ganiliwat sir nga nalapot diri sa station sa area sa station 4 ang pagkandak sa bypass sir? Balik kayo muna no, kagabi ang amon nga subject person man after pagkadakop sa ila kuan kami sa ila kondisyon o pagidbi ang mga involved or mga kilala nila or kaupdana nila sa ining negosyo sa illegal nga droga amo ning gintudlo nila si Janjan or si Jan Ray pagdaso na muna no nga mismo sa cellphone makita nga may transaction pag nagaano siya nga mo to nga gin kasada ayo namon immediately ang operation ini nga gabi kag mo to gin kuan niya nga ginupda bantayan niya ang police pusher buyer naton sa bangga kag dagin dala diri sa sulod kay ari diring iban nga items kag ari ding paplastaran. Okay, may connect ang tira no. Ang kihad nila diri. Diri ka pa. Amon ang makita mo may mga kiluhan, may duha ka packs ang empty sachet plus may kuan pagid inang scooper, may clip, bamboo clip para sa pagkuan sang items. Okay, ang isa yan, Sir Mer, no? Ang isa mer amo ning taga Morsha. Ang bini sa tatlo dito, sir, ng may pamilya or ano? Bali ang isa ni may live-in partner amo ning gapaplastar ang kasabwat ni Jan Ray. Okay, so ang balay ni Jan Ray. Iya sang pamilya sa subject live-in partner ya. Kag according mismo man sa kay Jan Ray, hindi live-in partner ni Mark. Bali kay Mark na di plastaran. Okay. Kag according siya nakaibaluman ang pamilya. So si Mark ang ila pamilya ang tag-iyap. Ang subject si Jan Ray sir? Jan Ray Tayokon. Tayokon. Jan Ray Tayokon. Taga dari na siya, no? Taga Purok Akisula. Akisula. Dabay dari lang. Ako man sa Barangay Bilimonte. Papaterson, sir. Dari ginadala ang mga merya. Kaya tungod nga kasabwat niya gani ni ang nagapaplastar din. Okay. So na po. So disaster conference. Sir Eric? Okay, go ahead. So sila na, sir. Thank you, sir. Ang gabi. Sir Eric, so sila na dari. Amo to na istorya si Sir Cabana. Sila dari ang mga nadaktan karon nga gabi. Ari si Jan Ray, no? Jan. Ang gabi, Jan. Yes. Enggak sebentar. Ano po ba? Tindakan, sir. Sa station. Tindakan, sir. Palagi ako talaga na? So, sir. Okay. Ang gagamit ka mag-get? Palagi ako na. Sir. Sir. Amal kayo kabriga? Gagamit, sir. Gagamit ka na. Naman ba ko naman may kaso kong hold up? Ano ka na ito? Ano nga last mo na commit? Ito kong kami, sir. Nagawa naman ako. Yung nagaw nyo? Anong ginagaw nyo? Porker. Ano pinaso?
12,000. 12,000. Ano to victim mo na? Ha? Marco? Truck? Marco? Truck din ka ginagawa? Service, sir. Ha? Service. For service? Service? Di na sa kalagay. Para pita dito ka lang? Ano na ba kayo, Andre? Ano po, kaya ang grupo mo? Pero wala din sila yan. Ang tumani ako niya, hindi. Ay, like ka na niya. Okay. Ang punto ko na, di na dakpa ng lahi, no? No, wala. Wala sa wala. Jan? Sige, thank you. Jan? Aslarek. Sino itong interview mga involved sa robbery? Tamos John Ray. As Jan Ray. The rest, upo Jawa na involvement? May harap man yung gawa. Aslarek. Sino? Ang duwak, Aslarek. Duwang involved sa? Tatlo sila tanan involved no, sa kami case na related. Tatlo sila? Iban Dre. Jan, Jan. Iban Dre mo gilaman ining mesos. Oh, Jan, pilas sila nakpang ni apat? Apat, actually. Apat sila, tatlo na sila involved sa robbery hold-up? Yes. Sinong tatlong involved sa robbery hold-up? John Ray ang involved sa robbery. John Ray, Kagamati yung Abelye. Yung Abelye, sino ba yung... Sino? Natarang yan eh. Sino Jan? Wait, actually, i-check ko na rin ang name. Bali si John Ray Tayukon, that's si Mark Bellie, kag si Elizalde Cadalman. Amon tatlo. Amon sa tatlo sila na involved nga may kaso nga or rather involved sa pagkakatigan sa hold up. Wala pa na-identify ng exact location and the last time na naka-committer initial action arrest. So, bali, ang isa naman, Dre, si Dexter Dagatan. Taga-ano siya, actually, taga-Kansilayan, tapos muro siya. Labot sa galing. Mabakal sa illegal drugs action erect, trace area, mismo, no? So, ano sila apat sila na, Dre, gina-check pa nila sa mga ng mga kapulisan kung may mga pending warrant of arrest sila. Kaya di possible, ini nga ma-serve naman batok sila, action erect, ini nga mga warrant of arrest kung or rather na papanahon nabi, or kung may mga ibang bagay silang mga pending kaso sa iban man nga mga police station. So, possible ang verification, kaya counter-checking sa ibang pagit nga mga case action erect. So, for today, ika-third ka mo, sir, no? Na nag-conduct, sir. Abay, bas. Ikaduha nyo ni this week. Ikaduha ka this week. Actually, sa station number 2. Pero sang mga around 7 p.m. kaina, nakakonduct man bypass operation ang area sa police station number 8. Dras area naman yung sa barangay 30, no? Isa man ito kalalaki, ila naman nga nadakpan. So, kung natalapon for today nga coverage action, duwa ka mga bypass operation naging conduct 8 and ang station number 2. Agali karon nga kabitin station number 2, naka-converted ako naman yung supplies ang illegal nga droga action, Eric. May pila din kami nga reklamo ang mga pamilya siling nadakpan ng subject allegation nila nga iban. Damo sila allegation, pero karon ay possible na ito ni cater na ito nila kung na magkakasaton sila. Kita sila, no? So, iba naman ka mga official statement actually, kika naman sa pamilya mismo, siling duwan ako sa isa sa mga nakaladakpan direct sa bypass operation kipatigayon sa mga kapulisan sa police station number 2 actually. May mga kulabay na okay na naman natin yung information. Okay naman, so, paano na, no? Kung mo pa na matapos, okay na pamanto, may matapos sa lagle? Why pa kay pwede nagbunok pang ulan. And then, may... Okay, porting ko na eh. Purti ang bunok sang ulan, muna galing ka medyo na dili-dili ng atong kapulisan sa area sa diin natabo ang bypass ni Major Gabanag son Jan. Oo, kay na nagbunok ng ulan. And then may pila sila ka mga gina-entertain man of course na concern ikan sa pamilya gid mismo sining nadakpan nila sa bypass operation. May mga allegation abi nga luyag ipalabhat naman sa mga kapulisan. And gina-cater man at gabulik man diri mga barangay kagawat nga present man karon nga gabi. Nga nagtinir man diri top sila man nga mga tinion action adek noti. Iba nagli mga notified man. Iba gili na nugunan sila no. Of course diri sa lugar gid mismo. At after Siniti, of course, may mga monitoring posible nga pati kayo nandiri nga ito naman nga mga official agad may baruana. Mapagiging may area nga possible action na rin nga nandiri ka mga nga droga, no? Si Ma'am Gari Kagawad may gabi. Kagawad ano gani, Ma'am? Mayong gabi, kagawad laling katalan agsam.
Sige kagawad agsam pud naton sa kagawad Eric bagbanwaman no. Pod ka man si Kagawad Richie Tulitong aram siya. Oo. Kagawad nung sitwasyon diri sa mga reklamo o kamuya kagawad anong part isang barangay pagnaman? Well, actually, I'm very concerned with namon is both ang safety. Sang alleged na itong mga suspect and of course ang kapulisan. However, explain ko to kagina based sa ilang mga allegations nga naging pang tampa and everything. Ang balot ko ang advice is akurasyon ka and then it's up na sa korte to determine kung may lasto ka magid. But nevertheless, ang kita naman dito po ang tatlo naton ka mga suspect ng gahapa nga nakaputi, tiway man sila sa mga lasto except sang isa to nga nagbato siya di. And kita man nato nga may jutay nga dugo tapos kin-examine ka man ang iya nga dulunggan wala man. Ang diri man lang nagbato siya nga. Try niya nga magalumpak nga dakpan gid siya bala. Pero kagawad ining sila kung diri sa Villamonte bago mo na nabatian ilang ngalan nga dagamon. No, actually si Jenry kilala ko ang iya nga mother. No, and then father niya man di wala man ko naguna-una kitiga ano ni siya mo naga-ubra ni siya landscape pala. So galing kiti mo na ti ara man kami kagawad ulit ka nakabati nga nang pang-hook siya wala ti kasad kasad tunaw lang wala mo ang drive man sa barangay tani nga malesen wala hindi na tunggid na dula na matama tani malesen kining kido ka consistent kid nagat ari man kami mga barangay officials no nga nagatingwa gid nga mag-support sa kausa sa aton nga presidente na tigin na remind sa man sila nabla as possible untatan gid baligya kay hindi lang pamilya ang ginagubaan nila ang pamilya man sang within sa barangay Villamonte. Sige, tingko kagawad ng gabi. Actually, kanabat ang kagawad agsam diri no. Diri sa lugar kay sila diri nagatiner ang duha ka mga kagawad sa barangay Villamonte man. Nagawala diri nga matapos-tapos ining pagpatial sa inventory sa gipating bypass operations sa police station number 2 karon nga gabi action Eric. So for mga sitwasyon diri sa area kid mismo no, elwa sa area diri sa Bidale Milagros sa Costa Barangay Villamonte Strat sang Bacolod. Magkagsong tandaan na ng isa sa marason sa pagtugas sa Maratian sa Tanlawas sa mga paguyang ko ng paglubo sa autonomy function ang mahiko ako na kaya hindi regular na pagpagawa sa higo sa Tanlawas ang may dako ka papel sa pagbaba sa autonomy function ang dapat di mo mga kaaksyon na atong tandaan kaya ng atong tiluan ang atong mga kolon na akot nga masikal katasan naman nga pabartiana pabastugon ka pa sa nyugon ang autonomy function na paagi sa ado ang paggamit sa Super Fiber, the fast-acting colon cleansing para aprobado sa FDA Philippines. Ganun rin para sa makakson na magbakala sa Super Fiber available manini sila mismo nga klinika dahil naman sa JS7 building danan Lacson atong okutapad sa DHL 3 months sa sarat sang Bacolod. Rekta sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz so nasunod na sa Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na Jan Diaz mo na asog po na sang drug operation kagabi ibla ni Major Gaban ati amo ni ang resulta apat pitakpan na takot-takot ito mga 180,000 pag ito nga bilis ang shabu puti na ibalawan nga involvado para sa pinaka mga series ang rubber hold up ni ang 3-4 no. So congratulations kay Major Gabana kag congratulations man sa mga barangay officials sa barangay Villamonte. Ang report ni Action John Diaz ginadulaw sa inyo sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto nyo ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o po sa kalidad nga medical doctors kadto ilang pamasarilan na relaxon GA Esteban Building ana dirang opisina sa Life Extension Clinic. Adra man mismo sa Life Extension Clinic mapakala pinakasikat pinaka mapatiang nga vitamin hormone rekomendado sa medical doctor. Damo sa balati ang nadala, damo sa balati ang rapayo, amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo sa produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisa din ang butika laban sa nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information ikayong nawas dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up Lunes hasta Biyernes. O pod sa kalidad yung medical doctors.
Pati ang produkto ka vitamin D3 kadto ipamasya rin relaxon GA Esteban Building. Aran din ang opisina sang Life Extension Clinic. Ang balita mo ng Aksyon John Diaz kinaduloman sa kalawan sang Santon Plus sa coffee mix. Suwabe ang aroma, suwabe ang timplada, kag suwabe ang sabor. Makabulig panubo sa inyo sa cholesterol. Amo ini ang sekreto bulig Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix may aray na balonggay, soya, kag santon. Dako ang mabulig sa panubo sang bad cholesterol bangod sa protein nga upod sa kada timpla mo sang Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:37 na. Kinatami ako lang udra, happy listening kang maayo lang pamati sa kay Madam Everlyn Miranda. Baw, nagapamati si Madam Everlyn Miranda ho. Daw ikasaot sa kuno sa aton nga background. Ay, pretty. Grabe, tapuan kagali diri Kisha Andrea. Ang akong classmate way galubad wa magapudis. Classmate ko si Analisa Miliebo. Ara subong sa Germany. Muning classmate ko nga puwerti man kabakas. Mate, mayong gabi dira sa imo. Classmate Analisa Miliebo. Tumandok sang Valladolid. Amo man si Everlyn Miranda gapaurok-urok man sa Aksyon Night Patrol. Salamat sa kay Kisha Andrea. Mayong gabi gid ha. Dubai gali si Kwan. Dubai si Everlyn Miranda. I don't know kung si Kisha Andrea. Kapaurok-urok man, no? Si Toto Adrianimes. Toto Adrianimes, mayang gabi, mayo lang ang pagpaurok-urok. Sa kay Juan Roberto Ranet Delioso, ara siya kapaurok-urok siya, wah. Si Joy Lauren. Joy Lauren, mayang gabi da. Sa kay Cheryl Dulaka. Nagapaurok-urok yun. Daisy Cagayanan Galve, mayang gabi. Sa kay Imelda Hamelo Banguanga, Marlon si Kenya Cañete, kay Sermon Lopez, mayang gabi gid. O sa kay nang Astrid Vargas Mendoza, kay nang Astrid Alilain Vargas Mendoza, kay Nong Polding Mendoza and kids. Sa mga apoy na may ngabigid, no? Amo man sa kay Albert Tantiado Kaluoy. Sa kay Toto Cyril Martira, may ngabigid. Toto Cyril Martir. Kag sa kay Christy Di Blas, mailim gapaurok-urok gid. Si Toto Roy Beltran, baw. Paurok-urok mas Toto Roy Beltran das Cadiz. So. Salamat kita. Sa kay Toto Lito Hipaya, mayang gabigid kay Ernesto Paul Pareño. Kinatamya ko mandira si Roger Paltingka, Andy Peralta, Rogen Manatad, Roel Organiza, Kagrayan Mijares. Halin sa kay Jasan, or halin sa Jasan Al Darb Kingdom, Saudi Arabia, Rodi Solina. Ayos! Salamat gid ha. Sakay Sir Eric, tamyaw lang si auntie ko dira sa Doña Juliana, si Jerly. Get well soon. Miss you. Halin kay Everlyn Miranda. Sakay Police Major Ramel Serona and the company, may gabigid. Sakay retired Police Captain Dingdong Severino, kakay Tita Bibing Severino, mayong gabigid. Kay Tito Helmo Montilla Berdifrado sa Sipalay, happy fiesta da. Diriman sa mga Jimenez family. Sa kay Rene kag Delmar, Jaybert Delfin, alin kay Jonalyn Sivalia Pineda. Advance happy fiesta dira sa Banwasang Pulupandan.
Aling yapon kay Everlyn Miranda. Sa kay Lothel Bonda and family, happy listening. Sa kay Ray RHD, o sa kay Ray RHD, may gabida. Engineer Arthur Normandy, Joe Santander, Josan, Pamilya Miraflores, Kagkwale sa Sitio Cubay, Barangay Napoy, Kabangkalan City. Aling kay Engineer Emmanuel Mawi, Miraflores, Kuala sang Qatar. Sa kay Tuto Amig Garciniego, nagatamyaw na siya sa mga constituent sa may Kantuni. Mga taga-Kantuni nila, may gabi sa inyo. Halin ilang kapanamyaw kay Tuto Amig Garciniego. Mr. and Mrs. Ramon Caglilia Taton, Rimo Clarita Tampipi and family, Tuto Clark Dra, tanan sang Gardenville sa Division, Barangay Tangob, Bacolod City. Lisa Ramos Ilon, mayong gabigit. Sige, i-check na ma-report na gikan sa ato sa mga correspondent. Unaw ta report live gikan sa kay Stephen Presquito. Unaw ta si Action Stephen Presquito. Report live gikan sa Northern Negros. Ato sa San Carlos PNP Connection. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Stephen Presquito, line number 3 sa report. Stephen, may gabi, please come in. Yes, action na Eric, may gabi sa aton nga balita alin diri sa Siyudad San Carlos. Nangin malinong man ang aton nga sitwasyon sa peace and order diri mismo sa Siyudad San Carlos. Apang ang isa lamang ka nangin na kontrobersiya diri sa Siyudad San Carlos ining pag-abot sang ining international vessel nga may pangalan nga MBC Music nga nagalin ini sa Ningdi, China nga upod ang 21 ka mga crew, nga 15 ang ka-Pilipino, kag 6 ka mga Europeans nga sa diin ang kapitan sini isa ka Ukrainian, no? So gani nga sa pag-abot kahapon, a day before pa lang sa pag-post sa social media, damo day na nag-react sa mga taga San Carlosanon nga nahadlok, no, tungod sa ining nCoV o kung na novel coronavirus nga dito naghalin sa China. So since nga ining vessel hatag sang pahibalo sa aton katapos ang mga Coast Guard nga maabot sila kahapon nga adlaw. So gani nga sa pag-abot halos kadagkadamo sa mga pumuluyo diri sa siyudad sa San Carlos, action na Eric nga hindi gid konporme nga diri nga mag-angkorahe o kon nga dak diri sa Puerto San Carlos kay tungod sa kahadlok nga basi kuno nga matakdan sa sining basi nga carry ini mga crew halin dito sa China. So gani nga right away kahapon sang aga nagpagwa din sang executive order number 50 ining aton mayor diri nga si Mayor Rene Gustilo nga hindi magtugot nga paangkorahe diri or dak ang among vessel tungod ang problema sa ining ginatawag na nCoV o na novel coronavirus. So isa ka taga Bureau of Quarantine na nag-abot diri kag amo kagahapon ang nag-quarantine sa among mga crew kag kagina sa aga action Eric ginmanduan gito sa Coast Guard naton kag sang taga Philippine Ports Authority tungod sa executive order ni Mayor Gustilo nga magwa na no sa puerto diri mismo o diri mismo sa isla in between sang Sipaway kag diri sa mainland sang Negro sang San Carlos City. So gani nga pasado na kagina mga alas 12 kag naka-move out tungod ginhulat pa nila ang ilang piloto kag nagpangayo sila sang 50 tons nga clean water nga ikarga sa ila barko para nga may magamit sila kag amo pagwa nila sa kadagatan diri sa siyudad sa San Carlos. At it is because action Eric nga ang mga pumuloyo amo ang indikit magsugot so amo na nga ang aton mayor nagpagwa sining executive order. So amo lamang in action Eric ang isa ka kontrobersiya since kahapon hasta kagina nga ang even ang mga some media practitioners diri sa siyudad sa San Carlos ang issue ng indra nagtutok tungod ang mga tawo may mga komento nga hindi sila konforme sa sining pagsulod sa among vessel. So mo lamang in action Eric, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon na Stephen Presquito. Live report na sa may Northern Negros. Ang balita na Aksyon Stephen Presquito. Ginado na naman sa inyo sa kaluman sa DTX 500
capsule. Para sa kompleto ang management sa liver detox, mag-DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule mayroon kang detoxifying compounds kada katino sa ato sining dugo kagatay. Iniman na may mga active ingredients, phytochemicals, antioxidant, pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Happy 88th birthday sa kay Tatay Pidi Cuales. Ginatamyaw lang ni Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales ang iya mapinalanggaon nga amay nga nagahiwat sa ika-88 anyos nga tuwing nga birthday. Portiba 88 na sa iglesia si Tatay Pidi Cuales sa Sitio Cubay, Inapoy, Kabangkalan City. Alin kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales sa Qatar ang mapinalanggaon mo man nga bata. Ayos. Saudi, nagamonitor sa ato si Christine Hinovaya. Miranda and Suwarnaba family dira sa Palaka Sur na Miss Kuna Kamutanan siling ni Everlyn Miranda. Gerald Baba may gabigid kay Tuturoy tay hupon da may gabi man ha. Sa kay Kisha Andrea, again, may gabida. Sa kay Merasol Tikaw. Nagapamatig isa itong Ricky Siva, may gabi, ha? Kami ako lang dira sa Valladolid, SB Tabs Pagsuberon, Pamilya Milievo, Laines, Banga, Julia, Valladolid. Alin kay classmate ko, Analisa Milievo, dira sa Germany. Sa Kastilana, si Raymar Hicano Halas Go. Sa Malaysia, nigli hinablos niya nigli si Ana Milievo. Okay, si Kisha Andrea. Okay, salamat gid Kenneth Marinsyada, may gabi ha. Sa kay Sir Edwin Pinida dira sa New Jersey. Si Hassel kag Dr. Ryan Borja and kids. Nagapaurok-urok sila sa atong sininga pangalagad. Classmate Noel Ostras na may gabi. Sa Hong Kong, si Mabel Istrubo. Rapido, Halakastigo, may gabi na. Kay Primo Nelson Magbanwa Jr., Cheryl Dolaca, dira, mayong gabigid. Tagmayo lang ang pagpamati. Nagapaurok-urok man si sino niyo? Cosmetic Studio La Siesta sa Germany ni siya. Si Red Wario gid kami gihapon punaw. Okay. Pamilya Catalan, tamyaw kamo ni Jan Cesar Catalan. Sa Silay ara si Richard Diriquito. Si ihado ko SPO1 kung PO3 Klomata ni, no? Paurok-urok na ako nga ihado. Si Warnski Laquista Chloe. Ay, puerti. Si DP Oximer Piranya sa Saudi Araman. John kang si G sa Nakastiliana. Kapamati man, John, ha? Alin kay Mary May G. Dilarama. Sige, salamat gid sa inyo sa nga pagpamati dira. Ara gala sa Taiwan gid si Toto Adriani Miss. Okay, Taiwan kaglida. Lilibet ni Nyan family. Kami ako ng pamilya Lunedas dira sa Carlota sa may Pait, no. Halin sa kay Yeye di Lunedas sang Singapore. Mga OFW mga monitor sa aton eh. Minis kag Raymars sang Rigodon sound system Tatay Jimmy kag Nunoy alin kay Melansky Usyap. Okay. Tami ako sa isla Norway Gimaras Bailon family kag Idulag family. Nonoy Tahones na may gabi kay Mr. Mrs. Lelevet Ninyan family.
Haligi Action Stephen, pansalawanta report ni Action na Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Radio! Action! Night Patrol Field Reports! Action na Stephen, ako na Action Percival Villamor, please come in. Mayong gabi, Action Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Kabahin ini sang pagka kumemoral o kun sa pagdumdum sa natabo sang masaker sa Barangay Puso, Banwa, sang Lacasillana kahapon nga adlaw. Ini isa kapito ka tuig na nga nagaligad sadtong ginmasaker ang mga biktima sadtong bulan sang January tuig 2013. Kag may mga nagkalamatay diri nga siyam tanan ka mga persona, isa diri ang isa ka pulis, 5 ka bipats, kag 3 ka sibilyan ang involvado sa pagmasakir sang teroristang ubon sa kontra sa gobyerno. Kahapon nga adlaw naghiwat sang misa sa mga biktima sang masakir didto sa Barangay Puso, Banwa, sang Lacasillana. Kag ini nga programa ginapamunuan ini sa Philippine Army 303rd Brigadier Commander Colonel Inocencio Pasaporte, 62nd Infantry Battalion Lieutenant Colonel Egberto Dacuscos sa pagsuporta man sang Lacasillana Police Office. Ginapamunuan ini ni Police Captain Ramel E. Bustamante, officer in charge dito sa may Barangay Puso, Lacasillana. Kag dito man nakita man naton dito si Mayor Romayla Nicor Manghilimutan, naghatag man sang mensahe sa tagsa ka mga programa ang Army kag ang aton local government. Kag dito ginexplikar kag ginpahayag sang aton mga katapo sang militar ang nagkalatabo sadtong pagmasakir sang tuig 2013. Kag dito ginexplikar kag ginapahayag sang aton Philippine Army nga hindi gid maayo ang magaupod ukon ang magasuportar sa teroristang hubon kontra sa gobyerno. Kag dito natapos ang programa, apisar pa nga nagabunok ang ulan, natigayon ang misa kag naghalad sang mga bulak kag nagapalupad sang balon sa pagkakita sang dismaya sang aton mga kauturan didto sa natabo sang pagmasakir sang tuig 2013. Kag diri ginhatag man sang mensahe sang aton Army nga apisar pa nga malawig na ang mga tinion sadto apang ginapang tigayon pa kag ginahandom sang mga biktima ukon sang pamilya sang mga biktima sang masakir ang ginatawag nga justice action Eric. Kag ginalauman nila nga mahatag ang hustisya sa ila nga mga mahal sa kabuhi nga nagkalamatay sadtong pahitabo sang pagmasakir sang tuig 2013. Amo ini ang aton nga mga observation report gikan sa 62nd Infantry Battalion Philippine Army nga nabase diri sa Barangay Libas, Isabela. Para sa Action Night Patrol, una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Salamat Percival Villamor sa mga report live gikan dira sa Central Negros, La Carlota, PNP Connection. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor ginadura man sa karaman sang Santon Plaza Herbal Soap. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plaza Herbal Soap, pagkabulig malikaw pagkurinot sang panet, tugas sang stress. Para sa ubin kag fresh kwakuti Santon Plaza Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Magabidala kay Maninoy Mai kay Maninay Chari Salvacion. Amaman kay paring Roger Montalvo and family naga-faurok-urok gid sa Action Night Patrol program. Sakay Jing Britannia and family, happy listening sa kay Jocelyn Calamaan and family. Si Litoy Paya nagapamangkot kung tuod ng ginrelieve si Spinido. Confirm na pa rin na relieve si Colonel Spinido. Sa iloto siya sa Camp Crame.
Kung anong rason, amo man ang wala may baluan ni City Director ta. Iti ang order ya, direkta niya sa kwan mo, sa Kamkrame. Kami ang tamandara si Diego Val Flores. Si Ludi Julie Castillo. Ay nga bigid. Sa kay Jade Bintora. Wala nga pagpaurok-urok. Kami ako nara si Paul kag si Mercy Berdifrado Pineda. Alin kay John Alin Sivalia Pineda. Ari nang resulta sa lotong ginahulat-hulat gisan tanan no. Resulta sang loto unahon ta ang 658 jackpot prize. Dako, way sa nakakuha gyapon. 177.3 million pesos. Resulta 658. 22, 16, 29, 26, 19, 39. Again, 22, 16, 29, 16, 19, 39. Again, libaton ko ha. 22, 16, 29, 26, 19, 39. Ayos! Resulta naman sa Lotto 645 jackpot prize, 33 million pesos. Wala sa may nakakuha. 645 resulta, 3, 38, 26, 8, 23, 30. Again, 3, 38, 26, 8, 23, 30. Check attendance na kami sa Concepcion, Talisay, watching Britannia family, aling kay Jing Britannia. Miarfi Harena, mayang gabi. Welcome kay Totolito Hipaya. No problemo, sir. Nonoy Manggubat ba o si Nonoy Manggubat sang Robilio Taxio gapa urok-urok wa. Salamat gid kay Nonoy Manggubat ha. Sang Robilio Taxi. Kami ako dira pamilya Mateo. Basiwa sa kasimana wala gid kami tubi. Siling ni Verna Flor Icol Mateo nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol Program. Philip Laurente, mayang gabi dira. Ini classmate analisa minibon niya. Basi ako pa na ginahulat sang loto, mit. Basi iguro ikaw pa na, mit. Magabalik Action Night Patrol. When we come back, balik ka report sa ato sa nga Patrol 2. Oswell Patrol. Pagkatapos lang sa ato sa importante nga mga pahibro. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo bakulod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo bakulod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadampingan padayon Aksyon Radyo magkulon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan
bukod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa Malagat Action Night Patrol program, Biyernes nga edisyon, Tamya Kolondira, happy listening lang. Sa kay Kagawad Romeo Daton Capilio Jr. sa Barangay Tabunan, Bago City. Gapa urok-urokin sila. Driving Home with Edwin and B-Boy Bustamante. Aling kay Manong email kay Manang Nilida Lopez. Nagapaurok-urok man. Si Tyrone Gavin. May gabi nila kay Tyrone Gavin, ha? Gapaurok-urok pa siya pamati sa Action Night Patrol. No? Manong John Bilonyo, may gabi nila. Check attendance lang sa Barangay 13, Purok Boulevard. Gamamati kami sa imo. J. Narca. Happy listening to Mr. Martin Bierman. Sa kay Mr. Martin Bierman sa Germany, happy listening. Have a nice day. Alin na kay classmate Lisa Miliab. Philip Laurenteda, mayong gabigid, mayo lang ang pagpaurok-urok. Balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Aksyon John Diaz sa line number 3 sa report. John, may gabi. John, please come back. Aksyon Rick, isa man kabaymas operation ng Game Patigayon sa mga kapulisan sa police station number 8 sinigid na mga gabi diri sa area naman sa Poroclirio, Barangay 30, Surad sang Bacolod, to sa rin ila diniratan. Ini si Oscar Diaco, 46 anyo, sa street level target sa mga kapulisan.
recovered rin sa posisyon ng control sa Biyako sa bypass operation ang isa ka nako kag tatlo ka palamang sa station suspected shabu tanan ginabulubanta na kabalor masobra 14,000 ka pesos action Eric may na-recover gipagidiri nga 500 pesos nga kwarta bilang bypass money kay isa na madri ka nga color orange nga kahita nga mula bigin sudlan sa pilaman ka mga illegal nga droga so diri kay police station number 8 police commander police Major Charles Sever nga ining si Biyako redaktan ini sa coordination man o grabe sa mga base sa mga pagparayag sa pila ka mga nagkradakpan man sadto sa police station number 8 nga naga-supply man ko nagbrigya man sa illegal nga droga tubtob nga dani na sa nasiod sa area naman sa Proclirio Barangay 30 their background sang nasakpan sa bypass operation na karang katiman. So, may mga previous case na siya sa ako nasa investigation state. And then, mapag-inavalidate kung saktong yung allegation may kaso isang drugs or pamoy pa-check na kung under probation ng anong status na. So, nang bali na dayon ang transaction ng kinaton from our area, nakadapot kami diri. Kagirihan ako siya may sa Barangay 33. Okay. So, na-recovery, sir? Yung mga patinig siya sa isang suspected siya po and then pouch Mark Maninabi nga muna recover sa possession ng control. So, 65 kag 11 na ito yung kapal nga kaso against. Actually, nabadihan si Police Major Charles Sever, ang hepe sang police station number 8. Balik tagikan sa Bacolod, naglibot sa Bacolod Action John Diaz. So, nasa na sa aksyon na sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night ka. Salamat dyan sa imo silang report na Theory Happy kabuusang kapapalakan sa Action at Patrol Program sa Biyernes ng edisyon. Magat ako pinitemporaryo balik inibuwas Sabado night, same time, same station. Ato sa liga patrol na unit reporter sa action nga napalagan ikarong gabi. Na nagpagalagad, Action Stephen Presquito, Percy Bar Villamor, John Diaz, Action Paparisyon Taho, mga 2 minuto sa Patrol 2 Crosswell Patrol, News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar, Backup Security Guard Tunog Manwa, Back to Back Security Guard Campaner, with IT Expert Sir El Rey Dutilios. Transmitter Control Tower, Barangay Talok sa Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan, Backup kay Security Guard Rene Cordova. Sa alas sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, Manyulagan ang Korman Action at Patrol Program Lunes, Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa Kasilingan. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilong kagwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,